Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga magsalig kami sa imo, nga imo mahatag sa amon ang kabuhi nga dayon, paagi sa pagkamatay nga tawhanon sa imo bugtong anak. Amon ginadumdum sa sining Eucharistia. Ginapangayo namon sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Magduko sa pagpangayo sang bendisyon. Ihatag o Ginoo sa imo mga tumuluo ang nagapadayon nga paghangop sa misteryo Pascual. Ang paghulat nga may kalangkag sa palaabuton nga mga bugay. Agod nga magpabilin kami sa mga misteryo nga nagapakatao liwat sa amon. Kag madangat namon ang bag-ong kabuhi. Napangayo namo ini paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait na halad na ang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong aga sa tanan. Mayong aga, Padre.
family. Vince, Andy, Robio, Eden, Teresa, Allen, and Martiniana by Emily Sobritodo. Renato Senior by Lacson Aluhipan family. Rodolfo Jr. and Senior, Ofelia, John, Thomas, and Elena. Benedicto, Hermosissima, Mercy, Tomas, and Maria by Nancy Ikoy. Rodolfo, Candelaria, Judith, Francisco, Jane, and Toribio. Lilia, Eugene, King, Pau Pau, and Dr. Ansari by Yanson family. Sofia Faye and Jessie by Valladares family. Palihog magtindog ang tanan kag magbulog si aktibo sa sining santos nga misa. Sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agon mangintakos kita sa pagselebrar, siningbalaan nga mga misteryo. Nagakumpisara ko sa Dios nga makahagahong sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga maangheles nga mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makahagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuyo ni kita padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imog inbuot ngang imo anak na patay sa krus, sa paghilway sa amon sa gahom sang amon kaaway ang yawa. Itugot nga madangat namon ang iyamay-mayaon nga pagkabanhaw. Inapangayo namon ini sa imo pa kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari pud sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagtudlo sa akon, kung ano ang akon ihambal, agud mapabakod ko ang ginakapoy. Sa tagsa kaaga, ginahatagan niya ako sing handom sa pagpamati sang iya ginatudlo sa akon. Ang Ginoo naghatag sa akon sing paghangop, kag wala magsupak o kon magpalagyo sa iya. Ginataya ko ang akon likod sa ila, nga nagahanot sa akon. Ginpabayan ko lang sila sa pagpakahuya nila sa akon, sang pagbutong nila sang akon bungot,
kag nagdupla sang akon guya. Pero ang ila mga pagpakahuya, hindi makahalit sa akon, kay ang Ginoo nga Dios nagabulig sa akon. Ginpaligon ko ang akon kaugalingon, agud mabatas ko sila. Nahibaluan ko nga hindi ako mahuyan, kay ang Dios malapit sa akon, kag pamatud-an niya nga wala ako sing sala. Mayara bala nga mangahas sa pagpasaka sa mga panumbungon batok sa akon? Kitaon ta ini sa hukmanan. Ipasaka sa korte ang iya panumbungon. Ang Ginoo amo ang nagaapin sa akon. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Sabta ako, O Diyos, sa tion nga luyag mo, tungod kay ginatuman mo ang imo saad sa pagluwas. Sabta ako, O Diyos, sa tion nga luyag mo, tungod kay ginatuman mo ang imo saad sa pagluwas. Tungod sa imo, ginpasipalahan ako, kag ginpakahuy-an gid ako. Kaangay ako sang dumuluong sa akon mga utod. Daw sumalayo ako sa akon panimalay. Ang akon katutom sa imo templo daw kalayo, nga nagadabadaba sa sulod nakon. Ang mga pagpasipala nga ginpatuhoy sa imo, nagtupa sa akon. Sabta ako, O Diyos, sa tion nga luyag mo, tungod kay ginatuman mo ang imo saad sa pagluwas. Nagpaabot ako nga may maluoy sa akon, pero wala gid. Sang paglipay, pero wala gid bisan isa. Sang gingutom ako, ginataga nila ako sing hilo. Sang ginuhaw ako, ginhatagan nila ako sing langgaw. Sabta ako, O Diyos, sa tion nga luyag mo, tungod kay ginatuman mo ang imo saad sa pagluwas. Dayawon ko ang Diyos sa isa kaambahanon. Ibantala ko ang iya pagkagamhanan, paagi sa pagpasalamat sa iya. Kung makita ini sa mga imol, magakalipay sila. Ang nagasimba sa Diyos, mapaligon. Ang Ginoo nagapamati sa mga imol, kag wala niya ginakalimti ang iya mga tawo nga nabilanggo. Sabta ako, O Diyos, sa tion nga luyag mo, tungod kay ginatuman mo ang imo saad sa pagluwas. Magtindog ang tanan. sa imo, O Ginoong Jesus, pulong sa Diyos, himaya ka pagdayaw sa imo, O Ginoong Jesus, pulong sa Diyos. Maghimaya ka, O Hari namon, ikaw lamang ang naluoy sa amon kasalanan. Sa imo pagkamatinumanon sa amay, gindala ikaw sa krus, nga pagalansangan sa imo, kasubong sang karnero nga ginadala sa ilihawan. Himaya ka pagdayaw sa imo, O Ginoong Jesus, pulong sa Diyos, himaya ka pagdayaw sa imo, O Ginoong Jesus, pulong sa Diyos. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo.
Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon, ang isa sang 12 ka mga apostoles nga ginhingilanan kay Judas Iscariote, nagkadto sa mga pangulo nga mga pari ka nagsiling, ano ang ihatag ninyo sa akon kung itugyan ko si Jesus sa inyo? Gani ginatagan nila siya sang 30 kabilog nga pilak. Halin sadto nagpangita si Judas sang kahigwinan sa pagtugyan kay Jesus. Sa ano na nga adlaw sang piyesta sang tinapay nga wala sang lebedora, ang magintutunan nagpalapit kay Jesus ka nagpamangkot sa iya. Diin bala ang luyag mo nga ihanda namon para sa imo ang panihapon para sa Paskwa. Nagsiling si Jesus sa ila, kadto kamo sa isa ka tawo sa syudad, kag singgan ni siya, ang manunudlo nagsiling, ang akon tion nag-abot na, ako kag ang akon magintutunan magasaulog sang Paskwa sa imo balay. Ang mga gintutunan naghimo suno sa ginsiling ni Jesus, kag ila ginhanda ang panihapon sang Paskwa. Sang gabi na si Jesus, kag ang magintutunan nagpanihapon. Sa nagkaon sila, si Jesus nagsiling, ginasiling ko sa inyo, ang isa sa inyo magaluib sa akon. Natublagid ang magintutunan, ka nagbulos-bulos sila sa pagpamangkot sa iya. Ako bala, Ginoo? Nagsabat si Jesus, ang magatusmog sang iya tinapay sa yahong dungan sa akon, amo ang magaluib sa akon. Ang anak sang tao mapatay suno sa ginsiling sang kasulatan, pero kailo man yadtong tawo nga magatugyan sang anak sang tawo, maayo pa sa iya nga wala siya matawo. Si Judas nga traidor nagsiling, ako bala ang imo ginatumod manunudlo? Si Jesus nagsabat, ginsiling mo. Mga utod, ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesu Kristo. Maayong aga sa inyo tanan. Sa kadation nga kita magkadto sa tiyandahan, ginatinguhaan gid nato nga kung magbakal kita sang isa ka bagay, ginapanumdum gid naton ang ginatawag our money's worth. Kung ang isa ka bagay tamaan kanami o kung kalidad, handa kita sa pagbayad sang mahal. Importante sa aton nga kung nagagasto man gid kita, dapat ang pagkabutang nga aton ginabakal may kalidad kag maayo ang klase. Mga kauturan, diri sa aton Ebanghelyo makita naton diri ang pagbaligya ni Judas Iscariote sa aton Ginoo. Si Judas Iscariote, mga kauturan, nagbaligya kay Jesus sa pagbaton sang 30 ka bilog nga pilak sa baylo nga siya amo ang magapatigayon sa pag-aresto sa aton Ginoo. 30 ka bilog nga pilak, 30 pieces of silver. Kag ini nga kantidad, mga kauturan, sang una nga panahon, amo ini ang bili sang isa ka slavo o kon slave o kon sulugoon. Kung magbakal ikaw sang sulugoon o kon slavo o kon slave, magahatag ka sang 30 kabilog nga pilak. So buot silingon, mga kauturan, daw pareho lang nga ginbaylo ni Judas Iscariote si Jesus sa 30 kabilog nga pilak nga presyo sang isa ka slavo. Kag magasiling kita baw,
Sobra man si Judas Iscariote, taman kanubo sang iya pagbaligya sa aton Ginoo. Pero mga kauturan, kung pamalandungan naton sang mas madalong, kung kisa sa aton kabuhi, ang tawo nagabaylo man sang iya pagtuo, nagabaylo man sang iya kaangtanan sa Dios, sa baylo sang ginansya sa negosyo. May ara kita nga mga kauturan nga handa isakripisyo ang iyang mga Christian principles and values para lamang makaangkon sang madamo nga kwarta. Ginabayluhan ang aton pagtuo sa kwarta. Pwede man nga matabo nga kung kisa ginabaylo naton ang aton pagtuo, ang aton Ginoo, ang Dios, sa ginatawag aton recreation. May mga kauturan kita sa adlaw sang Domingo nga mas ginapili nga magkadto sa malls, sa paglingaw-lingaw, instead nga magkadto sa simbahan sa pagpasalamat sa Dios. May ara kita nga mga kauturan nga naga-bakasyon, instead nga magpamalandong sa tion sang Semana Santa. Nagakadto sa iban nga mga lugar, nagalingaw-lingaw, sa baylo nga magpamalandong sang ila kabuhi. Kung kisa ang tawo, nagabaylo sa Dios sa mga pinakapaborito niya nga mga bisyo, handa niya bayaan ang iya pagtuo para lamang masagod ang iya kagalingon sa mga bisyo nga nagagahom sa iya. Kung kisa ang tawo, nagabaylo sang relationships nga mga immoral, kag ginasakripisyo ang iya pagtuo sa Dios. May naistorya ako nga isa ka tawo nga naghinibig gid sa pag-istorya sa akon bangod kay sa sulod sang 5 ka tuig na involved siya sa isa ka homosexual relationship. Taman ka subo ang iya kahimtangan bangod nahibalan niya sa pinakaidalom nga bahin sa iya kabuhi, sa iya tagipusoon, nahibalan niya nga indi husto ang iya ginahimo. Pero nagpadayon siya sa pagsulod sa sing kaangtanan, sining relasyon sa sulod sang 5 ka tuig. Kag sa ulihi nagdesider siya nga magpangayo sang kapatawaran sa Dios. Kay nakita niya nga ginbaylo niya ang iya pagtuo sa Dios sa sinang immoral relationship. Kung kisa ang tawo nagabaylo sang madamo nga pagkabutang kumpara sa paghatag niya sang tion para sa Dios. Amo ini mga kauturan ang ginpakita ni Judas Iscariote. Ginbarat niya ang bili sang aton Ginoo. Ginpakanubo niya ang bili sang aton manluluwas. Pero sa pihak kabahin mga kauturan, kung aton pamalandungan, ang matuod-tuod nga bili ni Jesus sa aton kabuhi bilang mga Kristiyanos. Ano ang bili ni Jesus sa aton kabuhi? Mga kauturan, ang kabayaran sang aton kasalanan amo ang kamatayon ni Jesus nga nagdala sa aton sang bilidon nga kaluwasan. Bilidon nga kaluwasan, ginhilway kita sa aton mga sala. Ginatagan kita sang oportunidad sa pagbag-o sang aton kabuhi bangod sang kamatayon ni Jesus sa krus. Amo ini ang bili sang aton manluluwas, aton kaluwasan. Ang dugo ni Kristo nga iya ginhalad para sa aton, amo ang bili sang aton kaluwasan. Indi bala ina taman katahom panumdumon. Kag makita naton mga kauturan nga ang Dios nagapadayon sa paghatag sa aton sa mga grasya paagi sa mga sakramento
bangod sang dugo nga ginula ni Jesus sa ibabaw sang krus. Amo ini ang bili sang aton kaluwasan. Gani mga kauturan, kita ginapahanumdom liwat nga apresyaron ining kabayaran sang aton mga sala. Ginbayaran ini sang bilidon nga dugo sang aton manunubos. Gani sa sining santos nga misa pangayoon naton ang grasya nga mapahilayo kita sa sala ni Judas nga ginbaylo niya si Jesus sa isa ka pagkabutang, 30 pieces of silver, ang bili sang isa ka slavo, sang isa ka sulugoon. Kagkabay pa, apresyaron naton ining bilidon nga kaluwasan nga ginhatag sang Ginoo sa aton, paagi sa paghalad niya sang iakugalingon sa ibabaw sang krus. Magtindog ang tanan. Sa katapusan nga panihapon, nagkasubo si Jesus hindi lamang sa nagatubang niyang kasakit, kundi sa kapaslawan man sang iya magintutunan. Mangayo kita sang grasya nga kita mangintampad ang aton sabat. Ginoo, buligi kami sa amon kaluya. Ginoo, buligi kami sa amon. Kabay pa nga sikwayo namon ang kahakog sa kwarta nga nagatulod sa amon nga gamiton ang mga imol kag mga wala sing ikasarang mga muyo kita. Ginoo, buligi kami sa amon kaluya. Kabay pa nga hindi kami magsulod sa kadudulman kag sa gahom ni Satanas tungod sa amon pagkamaluibon mga muyo kita. Ginoo, buligi kami sa amon kaluya. Kabay pa nga hindi kami mangin pareho ni Judas nga nagluib kay Jesus kag sa iya mga kaupdanan tungod sa kwarta mga muyo kita. Ginoo, buligi kami sa amon kaluya. Kabay pa nga mag-aman kami sa pagsaulog sa katapusan nga panihapon sa buwas nga adlaw, paagi sa pagpangamuyo kag pagbinagbinag sa sakramento sa Eucharistia, mga muyo kita. Ginoo, buligi kami sa amon kaluya. Kabay pa nga magupod kami kay Jesus sa iya kasakit kag kamatayon, agud makaagom sang bag-o nga kabuhi sa iya pagkabanhaw, mga muyo kita. Ginoo, buligi kami sa amon kaluya. O Ginoo, ang imo grasya nagabulig sa amon kaluya. Kabay pa nga magbuylog kami sa mga selebrasyon sang Paskwa, kamay matinlo nga painuino kag tagipusoon. Ginapanghayo namon ini sa imo pa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen.
Magpakamuyo kamo mga utod nagong akon kagang inyo sakripisyo. Mahamutan sang Dios amay nga makahagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo nga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayaan sang iyang ngalan sa aton man kapuslanan kag sa bugos niyang Santa Iglesia. O Dios nga makahagahom, batuna nga amon mga dulot, kagabay pa mapuslan namon ining buluhaton, nga amon ginahimo sa pagdumdum sang kasakit sang imo anak, nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Kakus kag alay gid. Takus kag angay gid igo ka mapuslanon sa among kaluwasan nga sa gihapon kasatanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo santos nga amay gamhanan kag way katapusan nga Dios para kay Kristo nga among Ginoo. Madilin lang magaabot ang adlaw sang iya makaluluwas nga pagkasakit kag sang iya mahimayaon nga pagkabanhaw. Ang mga adlaw nga ginalutos ang amon kaaway ang yawa kag ginapahanumdum kami sang misteryo sang amon kaluwasan. Paagi kay Kristo ang iyong pagkahalangdon ginasimba sa maangeles na nagaamba sing malipayon sa imo atubangan. Itugot nga ibulog namon ang amon tingog sa ila sa pagdayaw sa imo sing mapainuboson nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos sa mga ehersito, puno ang langit ka ang duta sang imo himaya. Husana sa kahitaasan, dayawon nagakari sa ngalan sang Ginoo. Husana sa kahitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imong espiritu sa pagpasanto sining mga dulot agon nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang among Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya ni ginpanagtag sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya ginpalibot sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag way katapusan nga kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan nyo ini sa akon handumanan.
Ibantala naton ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon o Ginoong imo kamatayon kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw tubtub sa imo pagbalik. Gani o Amay, among ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi, kag iningkali sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay, kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos, sa pag-atubang ka sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumang imo simbahan nga lalapnag sa bugos ng kalibutan, himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna siya sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nawong. Kaluuye man kami nga karon nagatambong. Agod nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Beren Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga bana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kadira sa iya, ginahatag sa imo o Dios amahay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Tungod kay ginsugo sang aton manuluwas, mga muy kita karon sa mga pulong nga gintudlo sa aton. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon imo ngalan, umabot sa amon ay mo ginharian, matuman imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Tagan mo kami niyan singkan o namon sa matag adlaw. Nagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mapanulay, hinunuo luwason kami sa kalaot. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sang pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami gud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesu Kristo nga amon manuluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoong Jesu Kristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kuning pagtuo sang imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sang pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragi hapon sa inyo. Kag yara man sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait. Kordero sang Dios nga nagawala ka sa masala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagawala ka sa masala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagawala ka sa masala sang kalibutan, at tagan mo kami sing paghidait. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takos magsulod ka sa akon puluyan, apang imitlang lamang sa kapulong, ang mag-aayong akon kalag.
Magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Dios nga makahagahom, itugot nga magsalig kami sa imo. Nga imo mahatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Paagi sa pagkamatay, nga tawanon sa imo bugtong nga anak, nga amon ginadumdum sa sining Eukaristiya. Ginapangayo namon ini sa imo pa kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makahagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakat kita sa paigugma kag sa pagidait na hala ng santos nga misa. Salamat sa Diyos.